Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Bacolod City, isa ka 42 anyos ka lalaki nga bag-o lang buwa sa bilangguan ang ginpugutan sang ulo. Ginuwigit ang iya sining lawas sa lugar kung sa diin may ginpatay man nga pulis sang Domingo lang nga adlaw. May report si Nico Delfin. Isa ka bangkay nga wala sang ulo ang nasapuan sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod pasado las 9 kagabi. Nakaposas ang iya mga kamot. May mga saksi nga nakakita sang duha ka mga Toyota Innova nga nagpundo sa dalan. Ginpugutan sang ulong biktima kag ginsulod sa sako kag may nagpalupok sang pusil. Ang lugar na ginbilinan sang bangkay amon mismong lugar kung sa diin ginpatay ang pulis nga si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang Domingo. May nakuha pa nga karatula sa kilid sang bangkay nga may nasulat nga bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. May mga buno kag igo sang bala ang iyalawas. Pila ka minutos ang nagligad, may gin-report naman nga may ginwigit nga ulo sa Purok Sigay sa Barangay 2 sa Bacolod. Hindi pa mapatod sang PNP kung sinong responsable sa brutal nga krimen. Ang ginibestigaran ta kay base dalan ta ko ning drug personality kay ang gaobra man sa iya dako man kaapig sa iya kay nga agin obra tong sa iya patay nga lawas. Sini nga aga ginkilala ni May Castillo Monge nga bangkay sang iyang manghod nga si Glenn Paul Castillo ang ginpugutan. Hindi niya mabatas ang brutal nga pagpatay sa iyang manghod. Hindi niya deserve yun na nangyari sa kanya. Kasi di ba nakalagay doon sa sulat na iniwan nila, interest pa lang. Wala pa yung, ano ba yun, kapital. Alam ko walang kasalanan ng kapatid ko. Hindi niya magagawa yun. Hindi ganong klaseng tao yung kapatid ko. Ang alam ko, nung una nalaman ko yung balita, ang pumasok agad sa isip ko, gawa yun ng babae, yung asawa niya. Kasi matinong tao yung kapatid ko. Matagal kami magkasama nun sa Cavite. Walang ginawa yun, hindi siya gumagamit ng drugs. Istorya ni Monghe, nagsaylo sa Bacolod si Glenn Paul para makaupod ang iya live-in partner nga si Annalie Valdiveso kag ang ila 9 months old nga anak. Agosto 21 sang nadakpan na mag-live-in partner sa bypass operation sang katapos ang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU pinaagi sa bypass operation sa Barangay Kabug. Si Monghe ang nagbayad sang piyansa para sa temporaryong makahilwayan sang iya manghod. Gani nakibot siya sang nanugid sa iyang kabulig sa iya utod nga may nagsulod nga armado nga lalaki sila balay kagabi kag ginkuha si Glenn Paul. Kasi hindi alam nung mama ko yung nangyari sa kanya, hindi namin sinasabi. Hindi namin alam kung mauuwi namin ng buo siya, pero plano namin ipakremate na lamang siya dyan. Katapos ang CDEU ang ginpatay nga pulis sang Domingo, ginausisa pa sang PNP kung bala konektadong pagpatay sa pulis sang Domingo sa pagpatay kay Castillo. Hustisya ang ginapangayo sang pamilya Castillo sa brutal nga pagpatay sa ila himata. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.